Sa number 4, giinklaro sang DSWD nga ang validated nga listahan sang mga magagmay nga mangunguma nga apektado sang RSSI amo ang yabi para makapanagtag na ang DSWD sang bulig pinansyal sa mga mangunguma. Yara na karon sa second batch sang tagtaganay sang emergency cash transfer nga tig 10,325 pesos ang DSWD sa mga banwakang syudad sa Negros Occidental. Suno kay Arwin Razo, ang Regional Director sa DSWD NIR, ginalan taon nila nga magadangat sa tubtub 8,000 pesos ka mga magagmay nga mga mangunguma sa Negros Occidental ang mahatagan. Sa gihapon, padayon sila nga nagahulat sang validated list gikan sa mga LGU nga wala sa gihapon makasubmit lakip na diri gikan sa Negros Oriental. Biyernes, gintala na nila ang deadline. Ang mga farm laborers separado man nga hatagan. Ginaklaro ni Razo, wala pa sang validated list para sa mga farm laborers nga nasubmit sa ila. So all in all, we are expected to serve more than 8,000. Kasi may nauna kami last week 1,000 plus. Opo. Included na yun, sir, sa ang farm workers? And wala pa silang validated list na sinubmit. All farmers pa lang. The trigger is the validated list so that we can proceed with the distribution of the cash assistance under the emergency cash transfer. Okay. Of DSWD. Kung Oriental, sir, wala pa? Waiting kami ng validated list. We set deadline na dapat not later than Friday we can receive the validated list validated para ma-process namin for eventual na distribution next week.